Sa Good Vibes, may grupo nga taga-sur nga nagpanagtag sang spaghetti sa mga biktima sang bagyo sa Sipalay City. Inibisan pa sila mismo biktima man sang bagyo. May report si Romeo Subaldo. Spag-asa, iniitawag sa sinika grupo. Spaghetti, kag pag-asa ang ila ginatanyag sa ilang mga beneficiaries. Ang spag nagakahulugan sang sharing with the poor is always a grace, a hope. Gikan sila sa nagkalilain nga mga lugar sa sur kag humalinsad to, nagapanagtag na sang spaghetti ilabi na sa mga kabataan. Pero sa natamaan sa bagyo nga udet ang Southern Negros, nagpadayon sila sa gihapon. Inibisan pa ang iban sa ila na bagyuhan man. Sa Lunes, naglibot sila sa Sipalay kag nanagtag sang spaghetti kag relief goods. Natag to di sa nanigad, alinto sa alinto sa family from Binalbagan family, Kabangkalan family, and Kawayan family. Bali nag-join forces ang taga-South nga para magbulig diri sa amon sa Sipalay. Ang mga miyembro sa Binalbagan, Kabangkalan kag Kawayan nagtipon sang relief goods. Ang mga gindonate sa ilaging pangtipon kag gindala sa Sipalay ang pinakanatamaan sa paglaslas ng bagyo. Si Father Jude Garceniego, ang founding chairman sa grupo kag mga volunteers sila tanan. Si Father nakabase sa Milan, Italy. Gani na pinsaran niya nga ang spaghetti ang ipakaon sa feeding program. Nagapadala siya sa ingredients gikan sa Milan. Sa 5 ka tuig, hindi lang spaghetti ang ilan nahatag sa mga benepisyaryo. May mga napatukuran na sila sa balay. Sila mismo nga mga volunteers nagaamot-amot man para makabulig. Nagakuha sila sa mga panday kag ang komunidad nagabulig man sa pagpatukod sang balay. Diri na yan sa Sipalay ang nabalaan ko nga may 5 kami diya nga napatindugan sang balay. Pero dito sa Binalbagan, Kawayan, Kagabangkalan, may mga utod man kita dito nga mga pigado nga napatindugan man sang Spag-asa. Sa Marason nga Lunes, liwat sila nga magapanagtag sang spaghetti, bugas, sardinas, noodles, pagkaon bulong kag mga bayo. Nagabaton man ang grupo sang mga donasyon.